Kag sa numero 1 sa mga balita, subong adlaw. Nangintensyonado ang pagserbe sa pamunuan sa NEA sa suspension order batok sa General Manager sang NUSECO. Wala silang ipasunod sa gwardiya kag ikandaduhan ng gate, gani napilitan sila nga gumuon ang kandado para makasulod. May report sa Nico Delfin. Petition! You did not get a temporary restraining order. You better read your law. Mga gwardya nga nagbalabag sa gate ang nagsugata sa pamuno sa National Electrification Administration Administrator nga si Antonio Almeda sanghana nga iserbe ang show cause order kag 90-day preventive suspension sa General Manager sang Negros Occidental Electric Cooperative sa Kabangkalan City kaina sang aga. Kaupod sang NEA si Vice Governor Jeffrey Ferrer kag pila ka mga Board of Directors nga nagpakuha pa sang bolt cutter agud masulod ang NUSECO compound. I am here also to hear both sides. Siyempre kung mag-amo sila, Yes, actually. Sana ba kayo nakakita, even the board of directors ayaw papasukin. Board of Directors yun din sulod. May dala di blaki ako ano. Makasin na. There you go. Okay, sige ako pa una, ako ma'am. Sulod na kita. Come on guys, mag-usap tayo sa loob. Mag-usap tayo sa loob. Wala sa iyang opisina ang General Manager nga si Engineer Ray Bustamante sang ginserbe ni Almeda ang show cause order kag suspension order batok sa iya. Wala man sa mga empleyado nga nagatubang sa pamunuan sang NEA kag sa gin-appoint nga acting General Manager nga si Engineer Domingo Santiago. The appointment is illegally obtained and not in compliance with what was prescribed by Republic Act 10531. Mag-appoint man sa panibago nga mga Board of Directors sang NUSECO sa idalom sang bago nga pagdumala dungan sang iga-issue nga show cause order kag suspension order batok sa ila pag-appoint kay Bustamante nga wala sang approval sang NEA. What happens to my board, sir? Well, they will be subjected to investigation also. Well, eventually, we will be suspending them, preventive suspension, and let them articulate themselves and submit their justifications on what happened during that appointment. Nagpamalibad naman nga maghatag sang pahayag ang mga empleyado kag bisan ng mga security guard. Pero may pila naman ka mga member consumers sang nabalaka sa ila ginakabig pag-takeover sang NEA sa distribution utility. Nagapati sila nga sa idalom sang Cooperative Development Authority, hindi na kinahanglan sang Board of Directors ang approval sang NEA sa pag-appoint sang General Manager sang NUSECO. Kaya daw agawon gid nila guro kag gusto sang niya nga himuon man ni pareho sa Sinico. Privatize sila. Daw dira ang kadto Sinico. Kita ta naman upod nila to mga politiko. Subot sila damo sing tao nga dagko behind Sinico nakuya palang tawon. This is not a takeover. Sinerve lang Namin yung order. Nanawagan naman si Ferrer kag si Kabangkalan City Mayor Benji Miranda sa mga department heads kagiban pa nga mga empleyado sang NUSECO nga magbalik na sa trabaho agud hindi maapektuhan ang pagserbisyo sang distribution utility sa mga konsumidor. Itong mga consumer mahinahon lang ta kag mga muyo kita nga ma-resulta ni sa maayong pamaagi kag mabuligay kita nga ang aton gobyerno ariman ang higher authority para resolba ron man siguro hindi man niya para madulaan sang power ang syudad sang Kabangkalan especially diri sa 6th district o kung Hindi niya, that's why hindi niya ma-hamper. Kaya punublahon mo lang yan nilang obligasyon, sige man niya gyapon. Plano naman sang NEA nga pasakaan sang kaso ang responsable sa pagbalabag sa ila sa gate sa tion nga magtahaw ng tensyon sa NUSECO. Nico Delfin para sa DigiCast Negros.